aton nga Misa Liganyo. Madamo kay salamat sa aton nga mga sponsors. God bless you. Kagkabay ang mahal na Diyos, pagabalos din sa inyong mahalwan kagkayo. So kung man sa aton nga pagkadayon, sa aton nga mga pumunton, kabay palayan kita na maghahatag sa aton kinion, kag dipusyon sa aton mahal na Ginoo. Buwas aga, alas 8 ang aton nga misa, ang aton nga presiding officer, ang mga aton obispo, Diocesano, the Most Reverend Efraim Pautagana, gani ginapangabayin kamo sa pagbalik buwas upod sa pangaton nga pagsahulog sa palaan nga misa, kaya naton nga celebrante ang mga aton nga obispo. Kag sa Kitsak 31 sang gabi, alas 8 gihapon sang gabi naton misa, kag pagkakitsa 1 New Year, alas 8 gihapon sa Naga. Amo ina mga kauturan na naton nga mga buluhaton, kag madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Kag ginapangabayan tanan sa pagtindog. Ang Ginoo manginyara sa inyo. Manginyara man sa inyo. Ang paghidait sang Dios kay nagapangibabaw sa tanan nga hibalo, magtipig sa inyo nga matutom sa hibalo kagugma sang Dios, kag sang anak nga si Jesucristo nga aton Ginoo, kag ang